Voluntaryo nga nagsungka Magpakaisa nga sospek sa paglutang patay sa isa ka barangay Tanod sa manuling President Rojas, Capiz. Paagi sa opisyal sang Banwa nagsungka sa Gabriel kag Iloilo Batan. Nahibuloan na patay ang barangay Tanod nga si Jerry Abidanyo, 27 anyos matapos naakig ang Magpakaisa. Sang ginsaway sa magahod nga videoke. Hubog ang mga sospek sang natabo ang insidente. Patay ang 62 anyos nga si Eduardo Fernando matapos tiruhon sang kaupod sa ilimnan sa barangay Makiling sa Gay City, Negros Occidental. Base sa investigasyon, nagainom-inom ang biktima kag ang sospek nga si Daniel Datulaya, upod ang isa pa kaabyan nga si Vivencio Andrade. Bangod lunsay kargado na sang Agua de Pataranta, nagbaisay ang biktima kag si Andrade. Sang nagpauli na ang biktima ginsundan ini sang sospek kag gintiro. Igo sa pa ang gintunaan sang iya kamatayon. Isa ka ginakabig endangered pawikan o Pacific Green Sea Turtle nga natrap sa lambat sa mangingisda sa barangay Malabor, Tibiao, Antique ang ginbalik sa dagat. Nagalapad ini sang 1.5 feet. Sang nagligad nga simana, 5 man ka mga dalagko nga pawikan nga natrap sa lambat ang ginpangbalik sa dagat. Suno sa mga residente, ang mga nakitaan nga pawikan ang sinyalis lang nga matamat na nga nagabalik sa normal ang dunang manggad sa diin. Hilway ang wild marine creatures nga magkabuhi. Na-record sang DepEd Aklan ang 97% nga enrollment sa public school ukon malapit 127,000 ka mga estudyante. Ini kun ipaanggid sa mga napa-enroll sa nagligan nga tuig nga nagdanga sa 130,000. Nalista man sang 60% ang nagpa-enroll sa private school. Handa pa magbaton ang ahensya sang late enrollees tubtob magbukas ang klase sa Agosto 24.